Pagpangdabok sang basura o kunlaya nga daon posible rason sa nagluntad nga grass fire kahapon sa Haro. BFP nagapanawagan sa publiko nga likawan ang pagpanutod. Si John Sala nakatutok. Ini ang malapnagon nga halit sang nagluntad nga grass fire kahapon sa bahin sang barangay Balantang Haro. 4,500 square meters ang kabugusan nga area nga nahalitan sang sunog. Maswerte man nga wala sa mga pamalay sa palibot sang bakante nga lote. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, posible nga may nagdabok sang mga basura kon mga layang dahon sa lugar kagin pabayan. Since ara gid sa sir sa tunga-tunga sang open field mo. So kag di, wala man alagyan, wala man nato isa na mo nga no, posible basi man ang dabok bala since may na-observe kami ito may mga garden before sang grass fire or lapit dito sa grass fire. Wala man sang may nahalitan nga mga kasapatan o kon mga propiedad sa sunog. Sunod sa Chief Investigator sang BFP Iloilo City, masaming nga generasyon nga bangod sa mainit ka tiyempo nagaluntad ang grass fire. Apang pagklaro sang BFP, nagaluntad ang grass fire bangod sa irresponsable nga disposal sang basura. Kaysa mang after sang pang-utod nila muna dabukan galing kay tiiban bangod baskugang hangin muna nga di nila makontrol liban bisag paghungod nga pagdabok may chance man ang paghaboy sa sigarilyo so dapat maging responsible man kati may baga gid saya mo. Hugot nga nadumilian ang pagdabok bangod magluwas sa peligro nga dalasini, nagahalit man ini sa palibot kag sa mga tawo nga may asma o kunhapo. Subong tuig, 3 ka insidente na sang grass fire na record sa syudad sang Iloilo. Upod kay Senador Duque, John Sala. 1 Western Visayas.